balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Maayong udto Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Sabado, Saturday mga kaaksyon. Pitsa 21 kita sa bulan sang Enero tuig 2023 mga kaaksyon. Lapit nga nagahilapit na ang katapusan nga adlaw sang bulan sang Enero mga kaaksyon. Pero by January 29 ang dinagsa festival sa syudad sang Cadiz, no? Di subong dinagyang sa Iloilo ay pwedeng mga untat nga activities mga kaaksyon matapos ang more or less 2 ka tuig man no? Nga paghulat-hulat kag pag-antos sang kalabanan nga dinagsa kag makadinagyang sa iban nga lugar diri sa Iloilo o diri sa Region 6 mga kaaksyon kag iban nga porsyon sang pungsod Pilipinas. Kikinig sa Aksyon Radyo! Aksyon Radyo! Mag-ainop na lang kita tubtub sa launay media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon na unit reporters. Mga balita nasyonal karon gikan sa News Center sang Aksyon na Radyo Bacolod plus ang ato sining nga mga local and national issues dalon taman pag makatime kita sa inyo sining palatuntunan. Kamusta mga kaaksyon ta sa kapurukan kag kabarangayan diri sa syudad sang Bacolod? Kalakip man sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga kabanwahanan kag kasudaran kabayunta nga Oxlanga. Kita sining mainoras kag kalakip man ang ato sining mga kaaksyon sa oriental side. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man nga ginatamyaw ta ng mga kaaksyon ta sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Klanin Antique, kag tubtub sa malabutan sa atong sining pagwaragwag mga kaaksyon. Sa kinanda ako ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga.
balita sa sining adlaw diri sa inyo sining palatuntunan karon dugay-dugay sa Kapitolyo Provincial dalontang balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa palayag ni Gob Lacsono ginsaksiyan ng General Assembly kag eleksyon sang PACE subong adlaw. Sa Bacolod City Government Center karon dugay-dugay gabalita ni Aksyon Art Tayhupon pag sumite sang mga barangay sa Bacolod sang datos nga ginapangayo sang DPS angot sa koleksyon sang basura wala pa makompleto. Sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, Police Operations kag kadak nagtipon puwersa para sa Barangay Drug Clearing Operation sa siyudad sang Bacolod. Sa balita naman sa Nukpo, mga kaaksyon, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, General Benedict Aribalo na promote bilang 3-star General, samtang Colonel Michael Samson ginsaylo sa iban nga assignment kag 303rd Brigade may bago nga commander. Sa balita naman sa patrol, balita ni Aksyon Alvin Graba, dugay-dugay PDEA Regional Office 6 may bago ng Regional Director, samtang anay Regional Director nga si Alex Tablate, ginsaylo sa PDEA Regional Office 8. Sa balita naman sa siyudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib karon dugay-dugay ini may kang tanan sa implementasyon sang kapulisan sa syudad or sa seguridad nagsugod na karon nga adlaw pining salbo sang 49th dinag sa festival ginpatigayon kaina sang aga. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio sa Banwa sang Tubuso, lugar nga masamin na masiplatan ng grupo sang NPA ginpatigayon sang aktibidad or ginpatigayon ang aktibidad kontra terorismo sang militar sa Banwa sang Tubuso. Sa balita naman kay Aksyon Vidya Pasible, mga kaaksyon sa Banwa sang Moises Padilla, PNP padayon ang pagtipon sa mga saksi sa pagpatay sa ginpahayag or ginaligar nga intel sang Philippine Army. Kasong murder igapasaka. Sa balita nasyonal, mga kaaksyon, sa nasyonal nga balita, mga kaaksyon, duha ka pulis nga ginaligar involvado sa pagkidnap sang isabong master agent nagsungka sa mga otoridad. Mga abogado ni Dilimaho ginatanaw nga marilis na sa presuan ang senadora. Secretary Galvez luyag nga masolusyonan ang isyu sang 3-year term law para sa mga EFP officials. Lockout bulletin ginapaisyo batok sa DepEd kag mga opisyal sang DBM. Masobra 49 milyones pesos nga jackpot prize ang luto na dagan tiket ginbakal sa syudad sang Iloilo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Buling. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian sa dili lamang madugay mahina ang kalaban. Sige, i-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page kay tapos ninyo like kag share ang inyo sining mga mensahe kay tirahon tara karon dugay-dugaya sa aton sining pangalagad mga kaaksyon sa inyo sining palatuntunan diri sa Aksyon Balita Banat Bulit.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Berti man ka Diboynas, no? Ang Diboynas ni nagapanglapaw siguro, taga Iloilo, mga kaaksyon, no? Ti na dag-an ini kahapon nga adlaw, Biyernes, ang isa ka manugtaya ho, grabe man, no? Lapit 49.5 million pesos. Mga lapit 50 milyones. Nga jackpot prize ang Ultra Lotto 658 ang nadag-an sini mga kaaksyon. Ini ang ginconfirma sang Philippine Charity Sweepstakes Office or PCSO ang ticket nga may combination number 24, 39, 31, 19, 42, and 13. Ay, pwerte ginbakal gid sa syudad sang Iloilo. Meaning, taga syudad man sang Iloilo ang nakabakal sini or taga probinsya sang Iloilo. Ay, pwerte ka di buinas, no? Subong siniguro, ginawa yan ka tulog-tulog na, pero pitik sintas ang iyang paminsaro nilo, hindi na matublag sini, no? Ay, pwerte no, makon mo na. May 12 naman ka individual ang nakakuha sang second prize, no? Nga tag 120,000 pesos base sa resulta sang among draw mga kaaksyon. Madumduman nga sadto man Webes ini saman ka manugtaya sang luto ho nagdaog 79.1 million pesos. Nga jackpot prize ang Super Lotto 649 may winning number to ya nga 17, 19, 31, 13, 47 kag 34. Pero dito tes Manila gintayan. Pero this time ya sa Iloilo, no? Di ka man to James? Kasi kung ikaw itong nagtaya, nagpa Iloilo lang, tapos nagbalik ka lang dito sa Iloilo, parang hindi, sa Bacolod, para hindi ka mamonitor, raw. Subong nga Martes, nakuha man ang kapin sa 35 milyones jackpot prize sang Lotto 642 mga kaaksyon. Wala naman sang may nagdaog sa draw sa Mega Lotto 642 nga may jackpot prize 39 milyones ka pesos. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kung ikaw makasukbit sinisang jackpot prize, malipatan mo gid kadali ang imong ngalan mo. Mamangkot kay sino gani ngalan ko? Ay, pertino. Hamakin mo na. Ay, terrible. Galing kay ti iyagin na. Para sa iyagin na, no? Importante, maayo lang ang paggamit sang kwarta para sa ikasanyog sang imo nga pamilya. Sa mga kaaksyon tanay, Life Extension Coffee Mix mga kaaksyon, no? Ang Life Extension Coffee Mix or LF Coffee Mix. Amo ni siyang pinakauna nga ready-to-drink coffee mix nga may vitamin D3 nga makabulig pabaskog sang inyo immunity. Ang LF Coffee Mix mahamot siya mananam kag insakto gid ang sabor nga sigurado magustuhan sang tanan nga mahilig sa kape. Life Extension Coffee Mix na kita Aksyon Radio #1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world, even here in the US. Balansikag batas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy-tuloy. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years.
Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. Kaya Action Radio for me, dali ko yan nag-gain ang confidence, dali ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko nari ini nga station bilang amo ang nagbulig kag nag-imo gid siya akon bilang isa to full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namon diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpulakati sa Action Radio Bacolod. Action Radio is really a family for me. I'm Action Artay Kupon na Ako si Rex Cantong sa Action Radio Bacolod. This is Action Wilma Antofina Sugaton. and this is our 53rd anniversary story. Ngalan? Tata Keding. Tapos Ingat, ano may Elsa. nabatian ka mo naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na ma'am? Namatatlo ako Lidan! Uy! Medic! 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 Buhay ito ang aksyon. Aksyon Radio. Standby na, dugay-dugay sa balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Pagkakwaon ta ng balita, ya karon dugay-dugay pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Action Radio number 1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world, even here in the US. Balansi kag that patas nga balita it's kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy-tuloy Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. Kaya Action Radio for me, dali ko yan nag-gain ang confidence, dali ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko nari ini nga station bilang amo ang nagbulig kag nag-imo gid siya akon bilang isa to full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namon diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpulakati sa Action Radio Bacolod. Action Radio is really a family for me. I'm Action Artay Kupon na Ako si Rex Cantong sa Action Radio Bacolod. This is Action Wilma Antofina Sugaton. and this is our 53rd anniversary story. Ngalan? Tata Keding. Tapos Ingat, ano may Elsa. nabatian ka mo naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na ma'am? Namatatlo ako Lidan! Uy! Medic! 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 Lidan! Uy! Medic! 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 Bangod sa nagluntan nga kudita sa More than just a frequency of DYEZ Action Radio Bacolod, 684 has been part of the Negrenses and Bacolodnons. It has been there. From the moment they opened the radio, which means signing in early in the morning until the station closes, the signing off in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, DYEZ Action Radio Bacolod
traces its roots to the city of La Carlota, where it first started its operations from the administrative building of the then Elizalde-owned Central Azocarera de La Carlota in the 1960s. The small community radio station, originally having the call sign of DYEN, hosted some of the pioneer broadcasters in the province until the declaration of martial law, when it was closed down. By 1980s, DYEZ shifted its programming to full-time news and public affairs. First, ang na-encounter na mga problem sa relationship, wala man problema between sa mga empleyado dire. Pag-gather sa informations daily, muna siguro main problem namon in how to deliver, to entertain sang mga listening public, mga listeners, kung paano ina i-deliver kag matagan sang kasulbaran man eh. In the national arena, Aksyon Radyo Bacolod received virus recognition in the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas or KBP, receiving the most coveted Dove Trophy as the best provincial AM radio station in 2017. The station and its personnel were also recognized in the annual Gandingan Awards of the University of the Philippines Diliman in 2020. Furthermore, several news personnel of Aksyon Radyo Bacolod received appreciation for their meritorious performance in the annual Globe Media Excellence Awards or GMEA. Majority of the news and public affairs program of the Yari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, last 12:01 ng aton oras. Kadtuan tanang balita ni Aksyon na Alvin Graba sa patrol. Ini may kang tanan sa Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 6. May bag-o ng Regional Director. Samtang si Anay, Regional Director Alex Tablate, ginsaylo na sa PDEA Regional Office. 8 mga kaaksyon do, Assistant Regional Director na to siya. Kasan ulang to sa gini-interview ni Aksyon Alvin Graba, pero nag-effect ang iya sininga leave sa kahapon or effective today, no? Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Sa detalye sining balita, Aksyon Alvin. Aksyon Rex, nagabiyahe na subong adlaw from Iloilo to Eastern Visayas si Director Alex Tablate matapos naging relieve bilang PDEA 6th Regional Director. Effective sang iyang relieve action Rex January 18, Miyerkules ng adlaw. Din magbulos siya si Melvin Estoque. Now, sunod diri kay Tablate. Taga din si Tablate, gani? Si Tablate, actually, taga Cebu ni siya, Action Rex. Cebuano? O, Cebu, Bisdak pod. Bisdak. Sayang dako ba? Anyway, sunod diri kay Tablate, isa ini ka national reassignment o kung daw rigadyon ang tawag nila diri Action Rex sa tanan nga mga regional directors national, regional director and Assistant Regional Director base ni sa mando ni PDEA Director General nga si Moro Virgilio Lasso. Din si Tablate ang reassign sa PDEA Region 8 Action Rex bilang Assistant Regional Director. Upod niya nga gin-assign dito sa iya si Regional Director Attorney Hill Pabilona. Nagbulos ni siya, ginbus na nila si Edgar o Director Edgar Hubas. While diri sa PDEA 6 magapungko man bilang bag-o nga Regional Director si Melvin Estoque nga halin man ni siya Action Rex PDEA Regional Office 4-A sa dining Foria Calabarzon? Calabarzon, Action Rex. Oo, masunod sa iya, masubra man siya ka tuig na nag-survey bilang una OIC Director, hasta nangin Regional Director sang
PIDEA diri sa Region 6, pero ginpasalamatan gid ni Tablate ang iya sining mga kaugdanan bra mga counterparts action rex like ang mga PNP personnel. Mga PNP personnel, ang DOH, ang DILG, even ang LGU kag ang media, special mention na kanina ang media nga naging kabahin man sa kadalagan sang PIDEA Western Visayas mga durugistaya ang atong mga durugista nga nagkaladakpan nadakpan kag nagbalik sa sabak sang gobyerno. Sunod sa iya, actually nangin kabahin man sila mo sa implementation bala sa barangay drug clearing program. Isa daw siya pang inaugurate sang opisina sa Silay, no? Provincial office ang PIDEA. Sang kwadang to action na Rex sang 18 man. Merkules man to. 18. Sang 18, Merkules? Merkules. Report ko to. Tapos, pagkahapon sa to, nabato niya na. Lunes to. Lunes gani, Lunes. Pagka 18. Ito na bato niyang order. Bato niya na order. Nga halin ka na da. Kay tamaan ka na ka-expose. Kay, actually, sobra 3 years na siya action Rex mo. Overstaying na bala. Isa sa mga rason man. And sunod sa iya, dumdum niya from 2018 to 2022. Although may palat ni siya. Wait mo siya gali, no? Naka-PIDEA, Negros Occidental chief pa ni siya, di ba? Yes, sir. Nakaagi ba ni siya OIC? Anti sa nag-regional director OIC? Oo, sakto na. Nadumduman mo itong nakaagi ni siya sa aton diri ang Pro 18, Region 18. Sino ganit subong sa Negros Occidental kag Bacolod? Sa Negros Occidental kag Bacolod, si G6K Escropulo. Si Jex Escropulo. Si Jex Escropulo. Sino ganit ang PIO nila na gani? Ang PIO nila si Agent Bamboo. Si PIDEA Agent Bamboo. Bamboo. Si Bamboo. Dari man di sa Negros mo. Dari man siya. Actually, na-promote man siya as Assistant Provincial Officer. Next in line ni Escropulo. Si Bamboo. Sunod diri kay Tablate Action na Rex. Dumdumot niya pa nga 2018 daw kanubo wala sang ginatawag nilang naka-drug cleared barangay through barangay drug clearing program. Sa iya sininga pag-dumala bilang isa ka regional director man sa Western Visayas, and throughout Western Visayas sa iya nagdangat tanan sa 89% ang nadeklarar bilang barangay drug cleared barangay, and hoping kung tani sa iya ining maabot nga Enero o kung dason nga bulan nga bag-ong naman nga presentation sa Regional Oversight Committee para sa Barangay Drug Clearing, malabot na ang 90% action na Rex. Din iya diri nga gin pasalamatan man ang pumulyo, especially ang nangin part o nangin kabahin sa accomplishment sa PIDEA Regional Office 6 sa pagpakig-away sa illegal nga droga. Ari Action Rex ang pahayag ni Regional Director Alex Tablate. Right now, itinalaga tayong Assistant Regional Director dito sa Region 8 effective last January 18, 2023. Ano ang ground, sir, nga na-relieve ka diri sa PIDEA 6, sir? Ano yan siya, regular na natin yan na mga reassignments ng mga officers all over the Philippines. Nagpalitan yung mga artists natin, including mga assistant artists. Having more than 3 years there is Region 6, how will you consider your experience as regional director, sir? Of course, kung ano man yung naging accomplishment ng regional office natin, very thankful ako kasi naging part ako, sir, ng magandang naging tulong ng office natin sa mga different activities relating to illegal drugs. So, I am so thankful kasi napaka-supportive din ng mga naging staff natin, at makikita naman natin, documented yan nung nag-start tayo ng Barangay Drug Clearing Program natin na napaka-baba way back 2018, and fast forward December 2022 ay umabot po tayo ng more than 89%. So, bali isang ano na lang yan, sir, pag nagkaroon pa ng deliberation
I believe makukuha na ng Western Visayas yung 90% na target natin. And hopefully matagdagan pa in the coming months under the leadership ng bago nating regional director ng PIDEA RO6. Imo, sir, pagpasalamat din sa PIDEA 6, sir. Yes, Win, thank you so much. Thank you so much for this opportunity na binigay sa atin. No? Unang-una tayo ay nagpapasalamat of course in behalf of PIDEA Regional Office 6 sa lahat ng mga counterparts natin, particularly yung PNP Pro 6, napaka-supportive po nila sa mga programs natin, particularly yung Barangay Drug Clearing Program, yung DOH, DILG na kasama din natin sa implementation ng Barangay Drug Clearing Program. Of course, local government units, among other government agencies. At of course, hindi natin pwedeng kalimutan yung mga kaibigan natin from the media which talagang nagsuporta sa atin also at ng time na andyan tayo sa Region 6. Aksyon rat sang kabayan ginamang sang pahayag diri di PIDEA Regional Director Alex Tablate. Report sa patrol ginadulong sa inyo sa D3 by na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos! Salamat kinaksyon Alvin Graba. Sa patrol nga balita, mga kaaksyon namon sa kahanginan, no? Ay, perte. Sige, last 12, Action Radio Philippine Standard Time, last 12, 11 na nga oras, 12:11 na mga kaaksyon, no? Kay paring Bernie Buen Consejo, nga nagpamati, may lang pagpamati. Thank you gid sa lunch pare ko, kagawad Bernie Buen Consejo, sang Ibi Magalona, kag Ronald Carnicer sa Kamagin Ganggang kuno. Watching from Kamarin Ganggang. Dining Kamarin Ganggang ni man. Ronald Carnicer, mga kakson. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Radyo! Sa mga kaksontang nagpamati sa sining udto opening sang Dinagsa Festival 2023 subong adlaw, no? Sabado, mga kakson, opening day nila. Motorcade actually kay na las 7 sa ngaga, kaginsundan las 8 Dinagsa Festival 2023 opening salbo, mga kakson, no? De las 8 kay na nagapadayon man ang first Mayor Salvador G. Escalante Jr. Road Safety Advocacy and Unity Ride, no? Kag may pila pa ka mga activities man da, balik Dinagsa Football Festival 2023, no? Si Pagtakraw mayara man kag nagapadayon nga Mayor's Cup Lawn Tennis Tournament, no? And first Dinagsa Kiddie Bike Race kag Dinagsa Beach Volleyball, mga kakson, no? Last 10 sang aga mayara sang 6 PABTI Tato Competition and Music Fest. Grabe, no? Aran sa to? Uy, pasa? Garing lang? Dinagsa Invitational Open Bread Fun March Dog Show, no? Fun Match Dog Show. Okay, sundan nila una karon sapon motor show and exhibition, no? May man nga Dinagsa Festival Invitation Volleyball Tournament kaglas 7 sa gabi Dinagsa Beach Party. Amuning manami di, no?
And buwas naman mga kaaksyon, January 22, kaysa 29 yung highlights nila mo. January 22, mayarang duatlon challenge, no? First Mayor Salvador G. Escalante Jr. duatlon challenge. Kag sundan ini dinagsa shoot fest and sipak takraw, no? Kag balik dinagsa football festival 2023 kag iban pa mga kaaksyon. Amo ng mga naka-line up man para buwas January 22, 2023. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! May pamangkot si Yan Skayo. Linya, sir, good PM. Ini news vehicular accident today. Di ng vehicular accident yan. Liog ta, kung may ideya ka, liog ta paibalo lang di, lihog lang, no? Kung may aragid man vehicular accident, no? Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. This time check is brought Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos ano naman, Brown ng Dason. Brown ng Dason, singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Ganun ba lang, isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ano? Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na makadaog ka? Wala, pag-id kayo daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw, basta, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka mo na. For, bugtaw. I-record sa ang kinanglanong makapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon na siya sa umuwan kung umanaki. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapo ko tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo. Ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod
nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko daga pamatias na magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Aksyon Radio. Inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:19 ang aton oras. Aksyon Artay Hupon San Bayanay sa balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos lang ini. Premium D3 Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga Ikot ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Pabalik na dari sa ato sining pangalagad kadtuan tanang balita ni Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center pagsumiti sa mga barangay sa Bacolod sang datos nga ginapangayo sang Department of Public Sagbot DPS Department of Public Services angon sa koleksyon sang basura wala pa makomplito. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Art. Tayo po na Aksyon Art. Gina-kompleto pa Aksyon Rex ang mga barangay diri sa sulod sa Bacolod, ang 61 barangays. Ang template pala o kung ang kinanglanon ng mga datos nga ginapangayo karon sang DPS. Angot ini sa plano no nga butang bala o kung ilakip sa term of reference sang syudad sa natalana nga pagbidding sang manugakot naman sa basura sa Bacolod. Sa ninining nga data ang gamiton man sa plano no nga pagpasanyog sang collection efficiency sang city nga sa Naibaluan subong Tidabo ang nagareklamo Aksyon Rex nga mga basura sa ila sining subdivision o kon mga lugar wala mahakot sa IPM nga extended until March. Sunod rin kay Liga ng mga Barangay President Councilor Lidiclis Gonzales, magluwasad tong gin-create nga task force basura nga iya sang DPS kamo ni ang nag-coordinate na sa barangay. Now ang DPS mismo kag pagi sa tatapan sa alkalde ang nag-request man sa ilang nga kung mahimo mag-submit sang data halimbawa Aksyon Rex ang kanamuon volume sa basura nga makuha sa sila nga lugar o kung sila nga purok within a week kay ina ang gamiton bilang reference sa pagkolekta sa basura sa ulihi. Siling rin ni Councilor Lidiclis Gonzales niya hindi manina madali-dali subong kay especially nga manamo pa sang ginahimo man ang mga personel sa barangay isa na diri amo ang pagpadala sa mga representative na nila nga subong nag-attender sa kinahanglanon sang mga nagaparinyo sa business permit, especially nga nagapadayon pa. Pero sunod na rin sa kay Councilor Gonzales, ginatinguhan nila sa part sang Takuling nga ini matigayon na by next week. Kag sininga nga ba, si Monday kung kaluyan, masumiter na nila ini sa talatapan ni DPS in charge or officer in charge, Mariate Tres Puentes. Aminado dari si Gonzales nga ti kumadayon ini basi magin masanyo ka first time ini nga natabo nga mismo ang barangay ang gintap sang city kag ginakuhaan sa mga data or information para sa sini nga programa. Yari ang Liga ng mga Barangay President, Councilor Lidiclis Gonzales. Ginagaan ang mga barangay template on to design number of household, number of population, estimated volume of garbage per week o
ano ang proposal sa barangay regarding the rubbish collection at their own barangay. So balik ka mo ang masubmit sa DPS? Yes, so nang at least tool man nila to see and how to effective pag-collection of garbage man. At least from though that is the first time naging Data. ang barangay. Pero sa imo part, ma'am, nakasubmit na ka mo? Actually, kita damo, ginayo ko since dating sa Monday lang. Monday. Ng Monday. So, hopefully, by Monday, naman tanda na barangay. Sa imo area, na may problema man like sa iba naman barangay, sa collection? Problema, yes. So, dapat ang illegal dumping ng generasyon nila sigmo is wala makulag ang kasuhan namon on time. So, i-dump din namon. Ang action next ang ginatumo dito sa last nga palayag niya kay may mga residente actually nagaproblema kay halimbawa karon ara sa sulod sangkulal nila o kung sa ila sining puluyan lang ground nila na butang mga basura ginatumpok di kon maglugay maglawig si sinima nagapanimaho mo nang reason kay isa inapangataan nila sa lugar sagwa sang ila sining makulal amo ni nga ginahukay sa kasapatan kag nagalalakta. So amo lang nila ginaayo man nga kabay pa maaktuhan na ini sang taga IPM bagod hindi lang sa Takuling na eksperyensyahan ini nga problema. Ang atong balita gikan sa Bacolod City Hall builo ginadulong sa inyo sa alwan sang Life Extension Super Fiber makabuligid agud limpyohan ang aton sinintina kag tiyan para likaw sa anuman nga risgo nga makaangkon sang colon cancer. Tandaan, Life Extension Super Fiber. Aksyon at tayhupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, aksyon, radyo. Thank you! Salamat Skid Action Artay Hupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Sanbayan ay aksyon na Marlon Hinovia balita gikan sa Kapitolyo DTX 500. Gina problema mo balang mataas nga blood sugar level mag DTX 500 capsule na kita. May ampalaya extract nga bugana sa Charantin nga makabulig sa pagpanubo sang blood sugar level. Likawan ang komplikasyon dala sang diabetes. Mag DTX 500 capsule na kita. Kulang sa pagkaon sang utan kag prutas hindi magkabalaka, mag DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 bastante ini sang antioxidants pangontra sa makalit nga free radicals likawan ang balatian, mag DTX 500 capsule ka na. Now na! Luwas sa DTX 500, Aryo, D3 Bio, ginarekomendar taman sa inyo, no? May problema kabala sang imo nga kabugaton, diabetiko kabala, kag permi nagatas. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po, si mama wala di atos na Bacolod. Sa akon Bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, aksyon, radyo. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante,
may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up dire hatag nga mga bulong ng vitamin sa mga bata mo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo gini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, nagpasalamat din sa LTO nga ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga nagpasalamat dito nga yung patigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan ng mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may mga. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang pag-igugma.
Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael, palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa babae! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin? Gusto pila pa sila tanan? Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Di pa hita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Pagkakurog-kurog, pinala namon sa police station. Pagkurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, kagi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naguti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kun makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa ang imo? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Standard time, last 12:38 ang aton oras, mga kaaksyon namon sa kahanginan. Sige, kantuan tanay balita ni aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. But before sina aksyon na Marlon Hinovia, standby anay, no backlash dashboard, no? Car aircon cleaning system, mga kaaksyon.
Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:45 ang aton oras. Kadtuan tanang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Ini may kang tanan sa Sigub Lacson Balagin saksiyan ng General Assembly kag election sang pay subong adlaw mga kaaksyon. Yari ang kauntan sang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa dere sa may social hall sang Kapitolyo Provincial Senegate nga mga triyon nagatalalipon pa subong dere ang mga empleyado sa idalom sa gobyerno provincial nga miyembro sa Progressive Alliance of Capital Employees akon pay sa bangod Senegate nga mga triyon nagapatagayon sila sa General Assembly para sa mga 2023 kag karon sa hapon may ara sa patigayonon nga pag-ilihir sa bag-o nga mga opisyalis nila. Ang nagatag sa mensahe diri limitado ang mga matagas opisyal naton sa probinsya. Kaya pamunuan ni Governor Bong Lacson, Vice Governor Jeffrey Ferrer, ariman ang Provincial Administrator Attorney Refrado Diaz II, kag ang Chairman sa Sangguniang Panaluwigan Committee of Personnel sa CFR District Board Member Manuel Frederick Caco. Palawig-galig ini nga aktibidad kaya ginupisahan na kaina ang aras 9 ang takna sang aga kag sa rigid ka mga tariyon paniaga no stomach development kag dugay-dugay mga alauna ang takna may ara sang opening program bali program proper kag may pagpasa diri sang mission kag vision sang sining base mga kaaksyon pagi sa sining acting. Sino presidente sang pay subong? Ikuan si Renelo Lastiere. Sinong mga prospect na? Why pa naman aksyon Rex kay subong nga hapon kon dugay-dugay. May ara sang presentation of candidates. Wala pa aksyon Rex na ginapabalo, no? Why pa? May ara sang Ilicom chairman nga si Mr. Renelo Lastiere mismo. Di siya na ang mag-present mga launay media ni ang schedule pag-present sa ila sa mga kandidato matapos ang presentation amo na ang pagputo na sa mga miyembro kayang miyembro sa Aksyon Rex sa majority gani mo ang mga provincial capital employees member sang sining base ganito pilakadaan ang empleyado sa Kapitolyo sobra 3,000 no? Ay aras ang afternoon meeting matupan ni sa alas 2 sa dugay-dugay maghahatag dari sang State of the Base Address. Ang Base President kasi Renelo Lastiere kag karon pa rin alas 2:30 ang paglawag sa mga winning candidates Aksyon Rex. Importante di kay nga dari sa provincial capital kundi may mga ginpang-isyuhan nga mga employees show cause order may ara gani gin-isyuhan kaya dismissal order. So before para man kayo na nag-asugod gid ang programa may ginpatagayon dari Aksyon Rex nga basic orientation seminar. Basic orientation seminar sa mga pag-o nga applicant members no kay why nagabuhin ko na nagadamo mo ang ilan sa mga miyembro. So before ka magasunod dapat kabalo ka man ang kung ano ang mga dapat dumilian kag dapat obrahon kung mga miyembro ka sa base Aksyon Rex. Itong mga ginpang-isuhan po sa dismissal order nga mga personnel sa Provincial Agriculture's Office mga regular employees po ka mga miyembro mo to sa base Aksyon Rex no? Sa ira sining pagtalilipon sila sining
meetings ang PACE, may time man da nga naghatag man ang sunrex ang panugyan ng ilas sa mga opisyalis na mo. Kung paano malikawan nga makasuhan, kag sa ulihi, kung madimalasan ka, ma-dismiss ka mapaklain ka sa serbisyo. Di kung pagkakasa sunrex ang pila ka mga empleyado na mo na sang nakakas ka nakasuhan, ibang gani, nag-appeal lang sa Civil Service Commission, kag pending pa ang resulta sa action rex. So, importante man dahil kahapon ko maturuban mo ginpalayag ni Provincial Administrator Ford Diaz nga nagabulig ang provincial government mo sa kutob masarangan kung benepisyo lang sang government workers para sa Kapitolyong istoryahan. Isa tungin mundo niya ang benefits nga dapat ipampit man sa mga job order workers kaya contract of service personnel. Galing kami ang mga GOs kaga COS sa direksya daw hindi di-qualified no? Pamiyambro sabay sang PACE prote sa ulihi kung maging maayo malang nila sa mga performance base kung amo pa na ang isa sang pagkabasihan na sila ang ma-promote kag mapataas sila sa mga ranggo pala ka maging regular employee sa ulihi kag pwede na nga magkapamiyambro sa Progressive Alliance of Capital Employees. Karoon lang ang resulta sa hapon tigawan tagid ni makuha pagi sa kaya PACE President Rinilo Lastere kung ano man ang panibagko niya panugyan man ni Governor Bolaction kaya sa nimisaging palayag subong gadlaw. Ang aksyon ng gikan sa Kapitolyo Aksyon na mahalo sinubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Salamat din aksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo. Ulay hununta na yung balita ni Aksyon Alvin Graba sa Nokpo. Mga kaaksyon, ini may kang tanan sa General or si General Benedict Aribalobla sang third ID na promote bilang 3-star general, samtang si Colonel Michael Samson naman ginsaylo sa iban nga assignments kag may bago nga in charge karon ng 303rd Infantry Brigade. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Nokpo. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, nagapanginbulahan kita no kay General Benedict Arevalo ang tagpamuno sang 3rd Infantry Division matapos nga din-promote into 3-star general, meaning from Major General sa Philippine Army karon Lieutenant General, 3-star general. Kadungan sining promotion ni General Arevalo Aksyon Rex ang pag-ilisma no o kung pag reshuffle sa pinaka-mga opisyal under sa 3rd Infantry Division sa diin sunod diri kay General Arevalo nga sa karon wala pa sa may mabulos sa iya bilang 3rd ID commander, still wait and see siya. Buting gano'n nagakulat siya kung sino magabulos sa iya sa posisyon as 3rd ID. Pero may ara na bagong assistant commander sa 3rd ID. That is in the person of Brigadier General Marion Sison Aksyon Rex. Ngaging kakas bilang at 301st Brigade Commander kay ginsaylo na siya sa 3rd ID na ang magabulos sa iya Aksyon Rex bilang OIC nga 301st Brigade Commander amo si Colonel Michael Samson base ini Aksyon Rex sa 301st nga ning 301st ni sa Dingle. Dingle Iloilo. Dingle Iloilo. Diin dito na. Ang 302nd mo ning sa Cebu no? Sa Oriental. Yes sir, sa Oriental. Ang 303rd mo ning sa Negros Occidental sa Minuyan Murcia. Yes, oo.
bali nagbayluhanay lang ang posisyon Action Rex. Sino ganitong mabulos sa kay Colonel Michael Samson? Si Colonel Orlando Edralin. Edralin, taga din na Oo. saya? Actually, ang base sa ginapahayag diri ni General Arevalo, si Edralin, ang Deputy Brigade Commander, underman sa 301st Action Rex. Karon ara na siya sa 303rd. So nagbayluhanay Action Rex kay sa posible kay position naman ni para kay Colonel Michael Samson, that's posible base ma-promote naman Action Rex sa dakong pagid nga ranggo. Now, ginpahayag diri ni Lieutenant General Arevalo nga sa piyak sini nga ang iya sini nga promotion siya actually na magadumala sa Philippine Army sa CENTCOM o Central Command, in which if you may remember Action Rex atong una nga gin-report mo last November nga siya ang nagpuyat sa Central Command. Subong siya na ang permanente nga magpamuno sa Central Command nga nagabase man o nakabase man dito sa Cebu. And bilang mando sini sa tanan nga mga battalion commander and even ang mga brigade commander nga dapat magapabilin ang iya sining mantra nga ginasiling librang mantra niya Action Rex nga loved by the people and feared by the enemy. Meaning suno sa iya nga dapat magapadayon ang civil military activities sa mga militar, especially sa Philippine Army that concerns sa service o konserbisyo para sa mga pumuluyo but feared by the enemy. Suno sa iya mangud dapat nagsun sa gihapon ining kaaway sa gobyerno, especially ining mga remnants sa CPP NPA. Ari ang pahayag ni Lieutenant General Benedict Arevalo. Kalalabas lang ng appointment ng Malacanang, it's effective January 13, ano? But we received it on a later date, so mga few days ago lang. Tayo nga ay finally nagkaroon ng appointment as commander ng Visayas Command at is based in Cebu. And ang implication nito is I have to move from 3rd Division to the Visayas Command. So tayo po ay maghihintay ng sino magiging kapalit dito sa 3rd Division. And then we're expecting yung mga turnovers sa mga susunod na mga araw kasi nga pati yung ating 303rd Brigade ay na-approve na rin ng ating presidente. Si Colonel Orlando Edralin ang napiling magiging brigade commander ng 303rd Brigade na nakabase yan sa Murcia. And ito namang ating 301st Brigade commander na si Brigadier General Marion Season will become the Assistant Division Commander ng 3rd Division. So he's also moving up and out of the brigade. So magbabakante naman yung ating 301st Brigade. Pero ang aking proposal at recommendation ay ilagay muna si Colonel Michael Samson, who is the acting commander ng 303rd. Dahil nga meron nang na-designate na permanent brigade commander, maganda rin na siya na rin ang itutok natin sa 301st Brigade, subject to the approval, of course, of the President. Aksyon Rex ang kabahin lamang sa pahayag diri ni General Arevalo. Balita na gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat gid Aksyon na Alvin Graba sa ato sining pagpanumbalik report ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Isunod ta dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwasang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya,
nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara ganyan na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang dana eh. Tapos ano naman, ubraw na dason. Brown na dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kang na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong makapatitikbar na da. Yung kukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung umanakit. Update mga siya. Matinandaon na siya. Damo to nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo. Kayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod. Nga idol kong Action Radio, nga permi ko na pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala ka kaabong sa premium sa Action Radio. Kaya Action Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 3 ang aton oras, may tisianay, kulang balang imo siningalawas ang vitamin C, kinanglan tala magmayti si kita. Alkaline base nga vitamin C, dapat permi nga mangin mabaskoga ang atong sining immune system, magmayti si kita. Protektahan ang atong siningalawas, batok sa mga balatian, magmayti si kita. Dre sigurado ka nga pure 100% alkaline base nga vitamin C ini, magmayti si kita mga kaaksyon. Luwas sa mayti si Santon Plus Coffee Mix mga kaaksyon. No? Sa mga mahilig kag permi nagainom sang kape, pagitaon ng kape nga
ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Katong tanang balita ni Aksyon na Irek Magbanwa sa Bacolod City Police Office, Police Operations ang kagkadak nagtipon para sa Barangay Drug Clearing Operations sa siyudad sang Bacolod. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na Irek Magbanwa sa BCPO. Aksyon, Eric. Yes, Aksyon. Yes, ha? Yes. Pasigon na rin kayo. Ma-start na to sila. Gani man. Matagtakanay ko na to. Agale. Tag-500. Ba? Butiho ba? Hindi amo. Ayo di purma. Damo ga oper mapapanyaga pero daw wagi ko sa men na accept sila. Gani ako man damo man nag-offer sa ako na. Ang ginahulat ko lang kantuan di may subrede. Ako niya ti convert to cash ko na na. Ayo di purma. Kita wala gisa nag-offer sila. Puro panyaga. Oo, gani Sige ko to bastante naman sa panyaga ni Joe Mario. Jumaring panyaga, di ga, kuwan lang diyo, gabagra lang diyo. Kuwan nga baha ng sudan nyo. Oo, Jumaring pa yung magpanginit siya, linga, may eleksyon, mga gagwala eleksyon. Nami pa kay may lubo-lubo nga turta. Oo. May talo nga pinirito. Bago damo. May pinaksyo nga bukaw-bukyaw. Bukaw-bukaw nga pinaksyo. May tulang bangros ba? Sobra pa ni sa may nagkapadalagan. pinaksyo nga bagis. Ayo di purma. Hindi ko na kung Jumari, mapadalagan ka ba? Sige. Sige, alaw to rin kayo. Dugay magkanto na to. Sige. May kapihan to. Ay natos dalom. Natos dalom, no? Sa babaw Bababawat na mga pita to, Oo. Nilag-nilag ta to, Nalaban, Kung sino mamati-mati ang ta to. baskog, Oo. Sige, Aksyon Rex, karang adlaw pabakoron sa Bacolod City Police Office, ang ilang sining natawag nga kampanya sa Law Enforcement Operation plus ang kampanya sa Barangay Drug Clearing Operation para nga madugang-dugangan ang mga barangay nga napaidalom na sa ginakapig nga drug cleared barangay diri sa masyudad sa Bacolod. Aksyon Rex. Base sa statistics data sa Aksyon Radio, pagi kay Police Lieutenant Colonel Jose Idir Manzano, ang Deputy City Director for Operation sa Bacolod City Police Office, may 14 na kita ka barangay sa Bacolod nga napaidalom sa drug cleared barangay. Kag on the process na Aksyon Rex ang puno pagid ka mga barangay nga papaidalom posible sa drug cleared barangay. Sa sa kay Police Lieutenant Colonel Jose Idir Manzano, Aksyon Rex, target karon sa City Anti-Drug Abuse Council Chairman nga si Mayor RB Benitez nga kada quarter dapat may pulo gid ka mga barangay diri sa siyudad sa Bacolod ang mapaidalom sa drug cleared barangay. Yari si Colonel Manzano sa interview sa Aksyon Radio. May ara mo kita ginatawag nga barangay clearing operation naton. That's why pasalamat mo kita gani kaya aktibo ang chairman sa aton nga kadat na no less than ang aton gid city mayor is active gid isa sa kumpanya niya is ma-clear gid ang most of the barangays naton for this first quarter diri sa aton sa Bacolod City. That's why nag-partner ni ang duha naton nga kampanya sa law enforcement operation naton kag kampanya sa barangay drug clearing operation naton. Actually, Eric, no, kag mo na ginapangabay din naton sa aton nga mga barangay officials kag aton man gina-reminder ni aton nga mga station commanders para at least with close coordination din sila sa aton nga mga barangay officials with regards to the barangay drug clearing. Kaya kung hindi aktibo ang aton nga mga barangay official kaya ang aton barangay captain sila man ang chairman sa respective badaks nila. So, madugay kag mahinay ang aton nga pag-cleared sa aton nga mga barangay. Muna man natin i-remind sa aton mga respective station commanders naton nga dapat closely coordinated din sila sa aton nga mga barangay officials with regards to barangay drug clearing operation. Kaya ang una-una, hindi man mag-clear ang isa ka barangay kung ang badak sa concerned barangay is hindi aktibo kag non-functional. So dapat at least aktibo. That's why gina-remind din naton perme ang aton nga mga station commander to have a close coordination sa mga barangay officials naton. Masalag si Police Lieutenant Colonel Jose Idir Manzano, ang Deputy City Director for Operations sang Bacolod, PNP. Ang inyong kaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman si Aksyon Eric Pagbalon nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio!
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa Aksyon Eric Magbanwa, Aksyon Roger Gotib San Bayanay no, sa siyudad sang Cadiz, no? Mayara sang ahos sa ang Santon Plus Gold, no? Ahos ni siya para sa Santon Plus Gold. Nga kung magtumarka mo, makabulig ni sa pagpanubo sang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana ano nang nauya ako mangulang ay Jimmy pigado tas ay kay ano ko sila pwede surbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay Labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 12 ang aton oras. San Bayanay, manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. kung sana ano nang nauya ako mangulang ay Jimmy pigado tas ay kay ano ko sila pwede surbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit sa ano sa inyo? Ang permit gid siya kay hinablos ko siya, pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kagisa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko, pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, ti kisa ga complex sila nga duha. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami kung kunwais. Nang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basit ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot lagi daw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, top. Balita, mga bagay-bagay na dapat yung malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Aksyon na Radyo, Philippine Standard Time, launa 16 sa nga tonoras, live extension na vitamin D3 anay, no? Ini ang rason nga gina-recommend ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo, Philippine Standard Time, launa 18 nga tonoras, katuan tanay si Aksyon na Roger Gote implementation sang kapulisan sa seguridad nga nagsugod na karon nga adlaw sa Dinagsa Festival Opening Salvo, ginpatigayon kay nasang aga mga kaaksyon. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na Roger Gote. Aksyon Roger. Action Reg, sugod ng implementasyon sa mga katapos sa kapulisan sa bahin sang ila sining security plan diri sa National sa Kalis matapos nga nagpatigay na sa opening salvo ang ika-49 katuig nga dinagsa festival sa siyudad sa Kalis. Ini kaina gin pangulahan gin sa mga city official headed by Mayor Salvador Bading Escalante kag Vice Mayor Lilia Di Culumon kag nag-umpisa ini sa isa ka short nga program diri sa may grandstand. Pagkatapos sila nag-motorcade naman
upod ang mga riders kag ang mga city official kag iban pa nga nag-participate sa sini sa nagkalaing nga mga departamento sang city government sa Cadiz. Ang ila sini nga ruta kay napakadto dito sa may boundary sa Banwa sa Manaplas, sa may arko sa boundary sa Manaplas sa may barangay Santa Teresa, and then balik naman dito sa may crossing ify sa boundary man sa Ciudad San Sagay. Ako gali kay na suggestion nga tani gin dala na lang pakantos man ang plaka sulod man sa Ciudad San Sagay, pero basi ko ga kinalan pabla sa permit. Pero napatigay nini nga matawhay man kay sino pa sa kay Police Captain Gina Fernandez, wala pa man nagalabot ang mga augmentation nga mga pulis agad nga magabuli kasi magabot na mga 2 to 3 days before sa highlight action Rex. Yes sir, actually kahina nag-open na kita sa officially sa atong 49 Dinagsa Festival. So far ma'am, mga augmentation sa na magabot ma'am? Gina-wait pa naman sir ang finalists coming from the provincial office as the number of personnel na i-augment diri. So ang ginapasiguro lang sa kapulisan kasi ang mga traffic rules na ila implementar kung mga matawayan traffic, ang mga designate ng mga parking area kag ang makasulod lamang sa sulod sa city property masalakyan ang ilag na pasiguro kay ni nga matatapan gid si Mayo tungod kay well planned ang security sa Siringa Dinagsa Festival pagkatapos sa 2 ka tuig nga wala ini na pasigayon sa Ciudad San Cadiz sa Action Press. Report dito sa Ciudad San Cadiz sa ato mga action nga hilig magkape, ari ang kape nga bagay gid sa ato ang Life Extension Coffee Mix sa kayman iniya pud na diri ang vitamin D3 sa tagsa sa kape nga Life Extension Coffee Mix ato giniinom upod dira ang 200 ayo nga vitamin. Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat ginaksyon na Roger Gotib sa iluan tanay sa Aksyon Nelson Patinio, lugar nga masamin masiplatan lang grupo sang mga rebuilding grupo ginpatigayon ang aktibidad kontra terorismo sang militar sa Banwa sang Toboso. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Action Rex sa militar ang padayon sa kampanya sini kontra terorismo sa pagpatigayon sang dialogo sa pagpanghatag sa mga balasahon kontra sa communist terrorist group. Ginapatigayon ang nasambit nga aktibidad Action Rex sa sitio Aglulumot, Barangay San Jose kag Bandila, tanan sakop sa Banwa sang Toboso sang 79th Infantry Battalion 7 Military Operation. Nagtampong man sa among kaiwatan si Kapitan Jomari Hardinero kaupod sa mga barangay opisyalis. Ginapahayag Action Rex ni Lieutenant Colonel J.J. Habines, Battalion Commander sang 79th IB nga tinutuyo sa among kahiwatan ang pagpamuklat sa mga mata sang pumuluyo sa ginapanghimo sang mga terorista sa ila lugar. Dugang pa ni Habines ang duwa ka mga lugar ang masami nga masiplatan ang grupo ni Roger Favillar alias Kajong nga tubtob sa karon padayon ang pagpangita sang mga militar batok sa iya. Yaring dugang nga pagpahayag ni Lieutenant Colonel J.J. Abinas sa interview sa Action Radio. Asa Jose, sa palikod sa Bandila, dito sa nagpupulong. Anong tinutuyo sila? Hindi ko na interrupt. Ang nagpupulong, siyempre, ano pala? Paano na ito? Ang una, gina-educate na ito ng mga tao kung ano pala ang skill ng NPA, paano sila nasunod sa barangay, paano sila nag-recruit, ano mga isa-series point nila, ang atong na objective na ma-engage ang
Para sa proteksyon sang ato ni kayong lawas, batok sa mga balatian, bakterya, kag subong man viruses, kinahanglan nga mag-inom kita sang Premium D3, the ultimate trio nga may vitamin D. Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Ulay hunon tanay nga balita ni Aksyon Vidya Pasible. Salamat gid Aksyon Nelson Patinio. Moises Padilla PNP ho padayon ang pagtipon sa mga saksi sa pagpatay sa ginaligar nga intelligence sang Philippine Army. Kaso nga murder gapasaka ini. Yari ang kauntan sang balita ni Aksyon Vidya Pasible. Aksyon Vidya. Action Rex ginatipo na karon sang Moises Padilla PNP ang mga saksi sa pagpatay sa ginapahayag asset sang Philippine Army nga mo si Rafi Istorco, 29 anyos, kasado kag residente sa Sitio Tubod, Barangay Makagahay, Banwa sang Moises Padilla. Kung madumduman, Action Rex gintiro patay si Istorco sa wala pa makilala nga suspect sa atong last 8:30 sang gabi, Enero 19, dra sa nasambit nga lugar. Ginpahayag ni Police Major Jovito Bose, ang hepe sang Moises Padilla PNP, ila pa ginapadalman ang pronouncement sang New People's Army nga ang mga ini ang sa likod sa pagpatay kay Istorco, bangod ginapahayag nga asset ini sang Philippine Army. Sunod pa dali kay Bose, Action Rex sa katalana man nga igapasag ang kaso nga murder batok sa suspect nga mong responsable sa krimen. Sa karon suno kay Bose, ginahulat pa nila ang resulta sang post-mortem examination nga ginpatigayon sang Municipal Health Office sa bangkay sang biktima. Yari si Police Major Jovito Bose sa aton sini nga interview. Yes, actually may pronouncement. Actually, hindi po lang natin na-confirm, no? But may pronouncement ang NPA na sila nagpatay. Okay. Through their spokesperson, si J.P. Regalado. Because of assets sa sang Intel yata. So, but wala man nagpa ng PNP na kamo sila kaya because it is a shooting incident, may murder case, so we have to file the necessary case tools sa mga nagpatay. So now we are gathering witnesses pa and we are waiting for the autopsy report man sa aton nga health. So ako lang na-update. Ang kabahin sang pagpahayag ni Police Major Jovito Bose sa aton sini nga interview. Para sa aton nga magka-aksyon, pabagkuro ng aton resistensya, gani magtumar sang Premium D3 ang Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Thank you! Salamat sa Aksyon na Vidya Pasible. Balita gikan sa Banwa sang Moises Padilla. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. This portion is brought... Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan.
Gani kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, pwede surbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa inyo? Ang permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magtunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan yung gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kami si mama, kay si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunwais, nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko. Nadala, naging kami nga, may pamangkot pag daw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos niya. Tapos sa mga skila. Last time anto na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana ano nang nahuya ako makulang. Eh, siyempre pigado tas kay ano ko sila. Pwede surbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get back underestimate ang inyong WhatsApp. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Labas ng maaksyong buhay, ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa atong sining nga pangalagad. Salamat gid sa inyo sining nga pakigupod. Kita-kits kita on Monday mga ka-aksyon. Happy weekend sa inyo tanan-tanan. Nag-agda na kita sa masunod nga programang This is My Life upod kay Aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sining ka-aksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita Banat Bulig. Tubtob sa masunod nga edisyon.